Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update nyo kami via Facebook Live, kag sarama kami malantaw sa amon nga YouTube channel. Kag sarama kay malanto sa kay ka Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Supply sa oxygen sa Bacolod City nagaiwat na. Lolo patay samtang ang iya ginabantayan nga bata pilason matapos ginpang buno. Talisay City Mayor Nelly Zares nagpositibo si COVID-19. Butanding na sampay sa baybayon sa Barangay Banago sa Bacolod. Kag sa Good Vibes, Banwasang Murcia ginlunsar bilang gateway to bikers adventure. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, isa ka butanding ang nasampay sa baybayon sang Barangay Banago sa Bacolod. Isa ka butanding ang nakitaan sa punot mga isa ka kilometro gikan sa shoreline sakop sang Barangay Banago sa Bacolod City. Suno kay Lieutenant Commander Ludovico Librilla, pamuno sang Philippine Coast Guard Bacolod, ginpahibalo sila Domingo sang hapon nga may nakitaan nga butanding. Ini nakitaan sang caretaker. Sa video nga kuha ni Luniza Indoma, makit-an ang butanding nga yara nagalibot-libot sa sulod sang punot. Mahimo suno kay Librilla bangod sang pagkaon nga bugana sa mga lugar kasubong sang hipon, rason nga nakit-an didto ang butanding. Ugaling kay tungod nga lubog ang tubig, wala natigayon balik sa dagat sang Philippine Coast Guard ang butanding sang Lunes suno kay Librilla kag ila nga balikan subong adlaw. As of press time, yara pa ang katapos ang Coast Guard sa lugar suno kay Librilla. Sa number 9, mga maghimata arestado matapos ginaligar nagpangawat sa mga kable sa isa ka telecommunications company. Nadakpan sa akto sa Police Station 7 sang Domingo ang apat ka mga maghimata nga nagautod kag nagapangawat sang cable wire sa isa ka telecommunications company sa Mansilingan Murcia Road sa Barangay Mansiligan sa Bacolod City. Sunod kay Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station 7, sila gintembrihan sang gwardiya sang telco matapos makita sa system nga may nagautod sang ilangan mga main cable wire sa among lugar. Galayon nga ini nga ginrespondihan sang kapulisan kag didto nadakpan si Jolo Valdez nga empleyado sang subcontractor sang isa pa gid ka telecommunications company kag ang yasini nga mga tatlo ka himata nga iya upod sa ginaligar pagpangawat. Nakuha sa ila ang 130 ka metro sang kable nga ginsulod sa service vehicle sang subcontractor nga amuman ang ila ginagamit sa pagpangawat. Posible ibaligya ko kung tani ini nila suno sa kay Bonilla. Detained sa karon ang mga suspect. Sa number 8, bangod sang sige-sige nga vaccine rollout sa hanay sang Philippine Army, halos fully vaccinated na sa karon ang mga militar sa Negros Occidental. Sa record sang Army sa probinsya, 98% nang fully vaccinated ang mga military personnel nga na-deploy sa area sang 303rd Infantry Brigade diri sa Negros. Nangin mabinuligon man ang ilang ginapatigan nga troops information and education agod mahaylo nga magpabakuna ang tanan nga mga soldado. Ginpahayag man ni 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga ang pagpabakuna sang tropa sang Army ang isa ka oportunidad agod ila mahimo sang maayo ang ila trabaho nga pagserbe sa mga pumuluyo. Sa number 7, 68 anyos ka babae nga nagpositibo sa Delta variant ng COVID-19 ang nagnegatibo na sa iyang swab test. Amuman ang napulo niya pagid ka mga close contact. Ginkakas ang lockdown sa puluyan sang 68 anyos ka babae sa Barangay Hadumanan nga ika-22 na nga kaso sa COVID-19 Delta variant sa Bacolod City. Negatibo ang resulta sa liwat nga RT-PCR test nga ginpatigayon sa iya. Amuman sa napulo ka mga katapos ang ila panimalay. Sunod sa kay Dr. Edwin Miraflor, officer in charge sa Bacolod City Health Office, samtang nagwa naman sa record sa Emergency Operations Center nga mayorya sa mga napatay kag na ospital bangod sa COVID-19 sa syudad ang wala pa makapabakuna. May 73 anyos na nga COVID-19 related deaths sa Bacolod humalin Setyembre 1 tubtub 19. 62 diri ang unvaccinated sa sa records ng EOC. Nagapadayon karon ang masupog nga vaccination program sang EOC upod man sa pila ka mga pribado nga sektor sa mga mall kag kabarangayan sa tuyo nga matagaan sa proteksyon ang mga pumuluyo batok sa makamamatay nga COVID-19.
Sa number 6, 12.26% na sa target nga mabakunahan ang natigay nga nalabot sang probinsya sang Negros Occidental. Inisandig sa September 17 nga report sang probinsya, nagakasayran nga 223,851 ang nabakunahan kag fully vaccinated na sa probinsya. Samtang 80,096 naman ang natalana nga magbaton sa ilang second dose sa bakuna. Padayon ang kampanya sang probinsya sa pumuluyo nga magpabakuna labi na sa tunga sang pagtimbo karon sang kaso sang COVID-19 kag pagsaka man sang COVID-19 related deaths. Sa September 20 nga report sang Provincial Incident Management Team, 2,952 ang active cases sang Negros Occidental. May 5 na ka-report nga napatay angot sa COVID-19. 3 diring gikan sa Bago City kag 2 gikan sa Murcia. 32 naman ang gin-report nga naka-recover gikan sa virus. Sa number 5, anak ni 3rd District Congressman Albi Benitez nga si Javi Benitez formal na nga nag-anunsyo sang iyang kandidatura sa pagkaalkalde sa Victoria City. May report si Nico Delfin. Ang mangin pangayaw man o kontumandok indi balasihan sang maayo nga pagserbisyo sa pumuluyo. Ining ginpahayag ni Javi Benitez, anak ni Congressman Albi Benitez, sa iya pag-anunsyo sang kandidatura para sa 2022 mayoralty election sa siyudad sang Victorias. Ngaway sa edad, kagaway sa tuwig nga eksperyensya ang pagserbisyo. Kayong tuod-tuod na pagserbisyo, ginapinsar, ginabatsyag, kag ginapatuman para sa mga tao. Sa isa ka press conference sa ginpatagayon sa sulod sang malapad nga punong nga ginapanag-iyahan sa iya nagtaliwan nga lola nga si Anay Victoria City Mayor Remedios Bantug, gindumduman ni Benitez sa mga panahon kag ang mga gintudlo sa iya sang iya lola, tubtob siya pag-upod sa mga pagpangampanya kag pagserbisyo naman sang iya amay nga kongresista. Sa edad nga 26 anyos, nagapati si Benitez nga ininang iya tion nga padayuno ng mga ginsugdan sang iya pamilya pinaagi sa pagpalabot sang maayo nga panghimanwa sa mga Victoriahanon. After the kindness and generosity that my family has shown and given me, and to many of those around us, it is now time for me to pass it forward. Ginsabat man sang aktor ang mga isyu na tuoy sa political dynasty pati nang pag-nominate sa iya sang partido. Si Benitez ang ginapaabot mag-enkwentro kay incumbent Vice Mayor Jerry Hoover nga amukuntani ang masunod nga mga kandidato sang partido para sa mayoralty elections. Inikon basehan ang equity of the incumbent. It was a party decision to nominate me for Mayor of Victoria City. Kay kabalo ko, gawpati sila nga masarangan ko ang tanan nga responsibilidad nga ihatag sa akon. We are not forcing anyone to vote, but what you expect from our family, especially our Benitez legacy, is good governance and the people at our utmost priority. Sa Oktubre 8 ang last day sang filing of Certificate of Candidacy sa COMELEC, kadungan man sang pagsaulog sang kaadlaw ni Benitez. Gani kaina may temprano pa nga birthday wish para sa iya ang iya iloy nga si Dominic kag ang nobya nga si Sue Ramirez. Pray and be available always to all the Victorians. And good luck. I love you. I'll always be here for you. Just be yourself because you are enough. You're smart. You're going to be a good leader. I'm sure of that. Magluwas sa transparency sa bahin sang panghimanwa, luyag man tagaan prioridad ni Benitez ang pagpasanyog sang healthcare services kag paghatag solusyon sa malawig na nga problema sa baha sa syudad.
Sa number 4, may bago sa karon nga gin-designate nga acting elections officer para sa Bacolod City. Sa isa ka memorandum nga ginpagwa ni COMELEC 6 Regional Director Wilfred J. Balisado, gin-designate si Sipalay Elections Officer Adriano Arellano nga mangin acting Bacolod Election Officer sumugod Martes, Setyembre 21. Si Arellano ang magapabilin sa pwesto tubtob Setyembre 25 o kung tubtob sa pagbalik ni Bacolod Elections Officer Catherina Trinio Canya suno kay Balisado. Sa Setyembre 27, magabalik ang personnel sa COMELEC Bacolod nga naka-quarantine pa karon sandig sa clearance kailan nakuha. Gin-recall ang designation ni Acting Provincial Election Supervisor Fatima Aspan bilang Concurrent Elections Officer sang COMELEC Bacolod. Sang Setyembre 19, ginpanawagan ni Mayor Evelio Leonardia ang pag-inhibit ni Aspan bilang Elections Officer sang Bacolod. Sa bahay ni Aspan, iya ginsiling nga ginaobra lamang niya ang iya nga katungdanan sandig sa mando sa iya sang COMELEC. Nagapaninduga ng alkalde nga ang pagpabili ni Aspan sa COMELEC Bacolod kag ang pagdagsa sa mga transferee registrants gikan sa out of town, labi na ang gikan sa lugar kung saan nagserbe si Anay Congressman Albi Benitez nagatugas ang palamangkotanon sa integrity ni Aspan. Ginsiling naman ni Benitez nga ginapaabot magapapili kontra kay Leonardia sa maabot nga eleksyon nga ang reklamo sang alkalde nagapakita nga ang iya imagination is running wild. Thinkers are doers. Sa number 3, isa ka lolo patay samtang pilaso naman ay nga ginabantayan nga siyam katuig nga bata sa ginpamuno sila kainasang aga. Patay ang 73 anyos nga si Aurelio Rul, samtang pilaso naman ang adoptibo nga 9 anyos nga bata matapos sila ginsulod ka ginbuno kay inasang kaagahon sa Abada Sky sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City. Suno kay Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station 7, isa ka persona ang nagsulod sa ilabalay las 3:30 sang kaagahon kag gintuyo nga buno-bunoon ang 73 anyos nga isa ka anay barangay tanod. Posible daan nga dumot ang ginalantaw motibo sang suspect sa pagpatay kay Rul suno sa kay Bonilla. Bungod wala man siyang maging kawat sa ilang nga balay. Base sa ilang inisyal nga investigasyon, nadalahig lang suno sa pulis ang bata nga karon parayon pa ginabulong sa ospital. Mayara naman karon sang person of interest ang PNP. Sa number 2, Talisay City Mayor Neil Lazares ang nagpositibo sa COVID-19. Nagwang swab test results ang alkalde kagabi. Siyang asymptomatic kag iya ginpasalig nga siya ang nagapatuman sang tikang nga mapangapinan ang ikayong lawas. Sa text message ni Mayor Lazares sa Digicast Negros, base sa iyang result, 37.2 ang value sa iyang cycle threshold nga nagakasoyran nga manubo na ang viral load. Wala naman sang lockdown nga ipatuman sa City Mayor's Office sang Talisay. Sa piyak nga bahin, nagpagwa naman sang pahayag ang lokal nga panguluhan sang Kabangkalan matapos magpositibo sa virus si Mayor Pedro Saico. Sa mga pahayag, ginsiling nga yara sa estable nga kondisyon si Saico kag wala ini nakitaan sa anuman nga komplikasyon. Padayon ini nga yara sa isolation santo sa protocol. Ginahaylo naman ang wala pa makapabakuna nga magpabakuna na. Samtang natalana naman nga ipaidalom sa swab test ang mga personnel sang City Mayor's Office ng Kabangkalan sa Miyerkules. Naka-lockdown sa karon ang mga talatapan. Sa Webes naman nakaschedule magpa-swab test ang mga opisyales kag katapo sang Love Negros nga nagtambong sa pagsinapol sang Sabado nga gintambungan man ni Mayor Saico. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Supply sang medical oxygen ang amat-amat na nga nagaiwat sa syudad sa Bacolod. Pati may mga balatian nga non-COVID-19 related ginabudayan sa karon sa pagpa-refill sa ilang mga tangke sang oxygen. Yaring report. Ang ini nga lalaki naglakat na lang kay ginhambalan nga wala na sa may mahatag sa iya nga supply sang oxygen.
Wala na may hatag? Wala sir, out of stock na sila. Ang ini naman nga babae, nagbili na lang anis ang iya nga tangki sang oxygen. Balikon niya na lang kung matughungan na. Tiksa na siya naman kung meron. Sunod sa empleyado ng Flowmont, isa sa mga suppliers ng oxygen sa Bacolod City, limitado lang katama ang supply ng oxygen subong kay nagadepende man sila sa planta. Ang ini nga mga tangke sa guwas ng ila opisina, last week pa in-order pero subong lang natughungan. Ay, ini siya. Last week pa ni siya ng mga reservation. Kagabi ilang namo na cater, hindi for pick up na di siya sa kamo. Pero last week pa ni siya na Last week reservation? na order for reservation. Subong na siya ma-distribute? Oo. Ang mara kayo what subong? Ang muna siya subong kaiwat. Ang ini naman ng mga construction workers, mapatugong sang industrial oxygen para sa construction site. Ginpahibaluman sila nga wala sang industrial oxygen sa karon kay medical oxygen ang prioridad sa mga planta. Bakal man tayo oxygen, sir? Dapat gina pa mga libot? Ang last week pa. Dapat nita? Wala yun? Para sa tinta ninyo yan? Sa construction. Construction. Ang sitwasyon karon diri sa may Flowmont, no, sa may Dalan Burgos sa Bacolod City, isa kakilalaman nga supplier sa oxygen diri sa syudad. May mga kliyente sila nga mga may pasyente nga non-COVID related, for example, may mga balatian sa korason nga mapatugong sa ilang tangke. Ginabudayan sa karon kay pati sila ang apektado na sa taas ka demand sa oxygen. May mga pasyente sila nga kinahanglan matugungan sa oxygen pero wala pa sang maimahatag sila nga supply ang Flowmont kay wala pa sang supply sa oxygen gikan sa planta. So mahulat sila anay kung saan sila matagaan sa supply. Ang mga makadala naman sila pauli sa oxygen para sa ilang mga pasyente. Ang ini nga babae may pasyente sa ila balay nga may heart problem. Antes pa man maubos, nagpatugong na siya nga daan. Maayo lang kay may bilin pa nga oxygen sa dako nga tangke nga amo na lang ang ginsaylo sa iya gamay nga tangke. Good life. Panguna daw wala na yung problema. So para giniguro sa akon. Good news. Walang mo yung again. Ang ini naman nga lalaki nagakinahanglan na gid sang oxygen para sa ila pasyente sa ila nga balay. Hindi man COVID ang balatian. Sang wala may mahatag sa iya ang supplier, gilayon niya naging pahibalo ang iya nga amo. Dili subong konando kay kinahanglan din ni Madam Maraan ko. Wala din kami subong ay producer karon pa ni ko na sa mga apon. Basi karon sa kami mag-abot kami nga staff. Maganda lang ko na. Sunod sa mga empleyado, humalin sa nagligad nga semana, sinakuay na ang baklanay sang oxygen. Ang hindi matagaan, nagapangakig na. Gatawag, pinangapig, gapangyaw, yan na kay kung halos na lang daw gina-pressure Manila kami kung saan ko maabot ang oxygen. Sige na hambal na mo tentative pa. It's because nga follow lang kami sa dalahalin sa planta. Sa planta sila nagadepende sang ilang nga supply. Karon nga masako man ang baklanay sang medical oxygen sa planta, apektado man sila. Kung apektado sila, ang mga pasyente naman nga nagakinahanglan sa oxygen ang nagakaapektuhan. Sa Good Vibes, Banwa sa Murcia ang opisyal na ginlunsar bilang Gateway to Bikers Adventure. Inikabahin sang Provincial Tourism Month Celebration. Pati kontribusyon sa mga bikers sa turismo ang ginkilalaman. May report si Romeo Subaldo. Ang Ginamaan Waterfall sa Barangay Buena Vista sa Banwa sa Murcia ang isa sa mga paboritong stopover sa bikers. Matapos ang malawig na sikaray, pwede makahulong diri makadali para magpabugnaw. Pati na ang Twin Waterfalls ay dalom sini. Mabudlay labuton sa mga salakyan pero ginasaka sa mga bikers nga hilig ang magpangita sang trail kag thrill. Ang Makahil Cafe naman sa Barangay Binuyan ang ginasaka man sang bikers bisan 2 man kataas. Challenging abi ang trail pasaka diri kag may matahom nga view ginatanyag para makapahuway-huway kadali. Ang ina naman nga kapihan, may gina-display nga collection sa mga bike kag mga vintage cars. Pila lamang ini sa mga rason kung nga mas nakilala pagid ang mga tourist destination sa Murcia. Murcia, Gateway to Bikers Adventure. Kaina,
Formal na nga ginlunsar ang Banwa sa Murcia bilang gateway to bikers adventure. Sulod kay Provincial Tourism Officer Jeneline Cordero, kabahin ini sang ika-21 nga Provincial Tourism Month celebration. Hindi balipod nga sa panahon sa karon, kadamo sa nagakahuyog sa pagbike, kagang ini pa nga mga bikers amo pa ang nagadiskubre sa mga matahom nga lugar sa Negros. Many years ago, we have bikers already. Yes. But this time, the bikers are getting older, but many are younger who would really like to discover Negros Occidental. So, some bikers go to the waterfalls. They trek, they drive around. Saludo ko sa inyo kay kalayo-layo sa ginakadtuan nyo. Para naman sa tiayo ni Mayor Jerry Rojas nga si Fernie, paborito nga lalabyan gid man sang bikers ang Murcia, kay alagyan ini pakadto sa nagkaninain nga mga banwa kag syudad. Taas ang Murcia, no? Very challenging sa mga bikers. And not only that, Murcia offers a lot of nature. Nature. No? Ang nature bala nga close to Bacolod in 30 minutes. Halin sa Bacolod, ari ka na sa Murcia, dason mabatsagan mo na diya ang presko nga hangin, no? Ang namit nga kape. Isa pa gid sa mga rason kay ang thrill nga mahatag sang terrain sang banwa sa mga bikers. Dako man ang pagpasalamat nila sa bikers nga dako man ang bulig sa turismo kag ekonomiya sa tunga sang pandemic. Kagi ka na bike pa Murcia ne? Na-try ko one time pero kakapoy. Pero at least no subong bala sa trend sa karon. Bungod man sining mga farm to market road nga makita naton bala maagyan sa mga bikers. Mas nangin mahapos ang magpakadto sa Banwa sa Murcia. Perhaps nakalabot ka man to Goroming. Sa bike wala pa. Pero ang ruta sang bikers gin-hiking namon niya. Wow, pwede. Kasaka-sakan landog. But Ang Murcia is kadamo ginatanyag. yes. When it comes to tourism, waterfall, suba, kadamo sang pwede ma-discover sa Murcia. Kapihan. Kadamo. Damo. Kag ang namit nga kape kuno kay dako sang asosasyon to sa mga coffee farmers sa Minuyan sa Murcia. Easy to reach na karon bisan para sa mga bikers man no. Kag amo ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Magapadayon kami sa pagpangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo mayong hapon.